Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna nga balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Balita Evening Edition. Kag karon ang inyo news team. Una sa balita, una sa aksyon. Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Oktubre 26 sa tuig 2022. Makitan kita live sa among official Facebook page kag sa YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod, kag mabatian pa sa www.actionradyobacolod.com.ph. Kaming inyo mga tag-balita. Aksyon and Defensor Lisa. Kag Action Day na Salazar para sa mga pangulong dinalan na una kita sa mga balita lokal. Bacolod City Show nagdeklarar sa cholera outbreak sa barangay Alihis. Ang magagmay nga sakayan, ginabisuhan nga likawan ang pagpalawod tungod sa maulanon nga panahon. Sa balita national appointment ni PNP Chief Kaskolan sa DOH, gendepensahan sang presidente. Online central database sa agri-supply kag demand ginaduso ni Senator Gatchalian. Detalye sa mga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamibigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Anak, ano nang nauya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila, madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay, basi, hindi ko mapasar kay.
Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso, nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa Ang inyo? permit siya, kaya hinablos ko siya. Pero Oo. bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ako, pliti, gamay lang nga bagay. Mo lang. Gawalam sa kano sa imo cellphone, sa imo Nahulam sa cellphone ko, pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone, kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message Oo, para sa ako ano. nagpadala sang Kasi wala message. man siya magamit, no? Hmm. Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na. Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang babatian niyo kung nadala kami o kunwari sang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Oo. Nakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami ang connection kay pigado na kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si Bong piyapin ako okay na miskilan ako Okay, tapos kagid. gusto ko makatapos sa eskwela biskaan may COVID pa tapos kami Tapos sa may maskila. Last time, ang na do medyo emotional ka kay gaabal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, ano, kung magklase di? kung kisana ano nang nakuya ako makulang ay may pigado tas ay kay ano ko sila madisurbo ko sila bilang tapos kita kakulbaan ko kay basi hindi ko mapasar kay wala ko ano hindi ko per may makamit tapos kakulbaan ko per may kung mag-test kay may time limit tapos ang connection pa dan per may sakon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa nakulbaan ko per may basi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student. Yes. Ano kang hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian. Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa paglaong kag always ka mo pray kay God nga may nga mga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang ka mo ka. Hindi nyo git pag underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang ka mo busilingon hindi na ka mo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat ka mo sa mga eskwela damo kaya paraan kag kung magsalig lang ka mo kag sige-sige lang ka mo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less hurt. Una sa aksyon! Action Radio Philippines Standard Time na 6:15 kagkaron sa detalye na sang mga balita lokal. Gindeklarar ang cholera outbreak sa may barangay Alihis diri sa mga syudad sa Bacolod matapos ma-record ang 3 ka separado nga kaso. Ini ang base sa ginisyong nga Sitio Advisory No. 1 na petsa Oktubre 25 kag permado ni City Health Officer Dr. Maria Carmela Hinsoli. Ginpahayag ni Councilor Claudio Jesus Puentevella ang chair sa Committee on Health sa SP. Kahapon nga adlaw Martes ang may ginpatigayon nga emergency meeting kaupod si Mayor Albi Beniteza ang City Health Office kag iban pa. Suno kay Puentevella bangod sa pagdeklarar sang outbreak sa mga barangay, may task force nga maga-monitor sa Alihis kaupod man ang sanitary inspector. Ginpahayag sang konsehal nga nalakip man nga i-monitor ang mga negosyo sa barangay Alihis ilabi nang may angot sa tubig kag pagkaon. Natala naman nga magkuha sang water sample ang CHO sa lugar sa diin na nagapuyo ang mga residente para mapaidalom sa laboratory examination. Liwat nga nagpangabay si Puentevella sa mga negosyo nga mag-comply sang sanitary kag business permits. Well, gin-declare sa isa ka barangay, kaya actually nag-emergency meeting kagapon with the mayor and City Health Office. Amo na, strictly i-declare ang isa ka barangay Alihis, and closely monitor, no? Nabatian si Councilor Calao Puentevella.
Na-record sang City Veterinary Office sa syudad sa Bacolod ang una nga kumpirmado nga kaso sang rabies. Suno kay City Veterinarian kung suno sa City Veterinarian, isa ka tuig nga bata nga residente sang Charito Heights Subdivision sa Barangay Granada ang ginkagat sang ido sang tupad balay sa tuong Agosto kag kumpirmado sa rabies. Ini ang una nga kaso sa Bacolod subong nga tuig kag buhi ang pasyente. Ginpahayag man sang City Veterinarian nga padayon sa karon ang paglibot sang ila vaccinator sa mga barangay para sa libre nga mga bakuna sa mga kasapatan kag karon yara sila sa Barangay Villamonte. Bukas naman ang opisina sang City Veterinary Office sa Old City Hall para sa pagpangbakuna sa sapat balor 50 pesos. Sa record sang CVO, nagdangat na sa 21,637 ang nabakunahan nga ido kag 10,693 naman ang naserbisyuhan nga kliyente. Sa iban nga balita lokal, ginapanugyan sang Philippine Coast Guard Western Visayas sa mga magagmay nga sakyan pandagat kung mahimo hindi magpalawod bangod sa malain nga panahon. Suno kay Fresh April dahito ang spokesperson sang PCG Western Visayas sa piyak nga wala sang tropical cyclone wind signal nga ginbatag sa rehiyon. Mas maayo nga maghalong gud malikawan ang mga insidente kag aksidente sa baybayon. Dugang pasinigin panumduman sa pumuluyo nga naga-istas higad sang baybay nga mag-aligmat kag magbantay sa lakat sang panahon. Ginpahayag ni dahito nga wala pa sang deklarasyon sa kanselasyon sang biyahe sa Fastcraft kag Roro pakadto kag pabalik sa Bacolod kag Iloilo kag wala man sang stranded nga mga pasahero. Ginpahayag sini nga nagapatigayon na sang information drive ang PCG angon sa pagpanghanda sang pumuluyo. Sa pag-abot man sang bagyo kag on standby ang ilang mga personnel in kaso nga may kinahanglanon sang bulig. Ginbatak sang Emergency Operations Center kon EOC sa syudad sang San Carlos ang Unified Alert Level 3 o kon Code Red bangod sa posibilidad nga pagbaha dulot sa maulanon nga panahon dala sang Tropical Depression paing kag ITCZ. Ginapanugyan sa publiko, ilabi na sa mga lugar nga ginabaha kag landslide nga sundon ang mando nga evacuation agud nga masiguro ang safety kag malikawan ang anuman nga halit. Ang tanan nga response unit sang syudad ang may koordinasyon na sa EOC para sa stability of incident kag unity of command. Sa dugang pangabalita lokal, kalakip sa mga priority list sang PRO6 ang subject sang bypass operation nga nadakpan sang Regional Police Drug Enforcement Unit sa may Yapkinya Subdivision Barangay 3 sa siyudad sang Victorias kahapon sang hapon. Suno kay Police Major Romel Ansieteng, Chief sang RPDU 6, top 1 sa watch list sa Biloga Region si Denmark Liscano, 26 anyos, kag residente sang Osorio Street Lopez Subdivision Barangay 3 Victorias City. Samtang newly identified drug personality naman ang partner sini nga si Marijo Acuña, 37 anyos. Ginpahayag ni Ansiete nga 4 na kabulan nga ginabantayan si Liscano matapos personal nga nagpakig-angot sa operatiba ang isa ka confidential informant kag naghatag sang detalye may angot sa illegal nga negosyo nanday Liscano kag Acuña. Ginkompirmar man ni Ansiete nga sang ulihi kunta ning inadlaw sang Mascara Festival pati gayuno ng transaksyon apang wala sang signal kag may kabudayan sila nga makompleto ang buy-bust operation. Una sa balita, una sa aksyon. Action Radio Philippine Standard Time, alas 6:20, D3 Biofood Supplement mga kaaksyon ang natural nga antimicrobial agent. Kung sa Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi. Isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay Anuman nga oras kag tion, posible nga magluntad ang aksidente sa dalanon. Yari ang pila ka mga road safety tips para malikawan ang vehicular accident.
Regular nga i-check ang kondisyon sang imo salakyan, pribado man o kun pampubliko, humalin sa guma, preno, tubtob sa makina. Bilang dugang nga proteksyon, mag-usar sang seatbelt kag dapat yara sa husto nga anggulo ang side mirror. Maggamit sang signal sa pagliko para may baluan sang nagasunod nga motorista ang imo direksyon. Hindi mag-text samtang nagamaniho o kung nagatabok sa dalan. Hindi mag-drive nga nakainom sa makahulubong nga ilimnon o kung ginatuyo. I-check ang imo speed limit kag mag-slow down kung madanlog ang dalan. I-check ang blind spots. Magbahar kung may nagatabok nga tawo sa pedestrian lane. Magsuksok sang helmet sa mga nagamaniho sa motorsiklo o kung nagabike. Kung malawig ang pagbiyahe, mag-upod sang relyebo para magbulos sa pagmaniho kung ginakapoy na. Magsunod sa mga traffic rules and regulations. Kag ilabi sa tanan, mangin responsable nga driver. Drive kag ride safe mga kaaksyon. Ikaw bala nagahurago kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix class sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanom, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa aton katulugon malikawan o kon madula. Hoy, Pang, to kalala na nasang ubo mo, ha? Kapa-check up ka na? Positive na na? Wala medyo malalang tutunlan ko, pero hindi ni TB Oops! Di ka sure. Kabalo-kabala nga ang tuberculosis o kung TB amo ang masakit sa baga nga makuha sa mga mikrobyo sa hangin. Ang ini nga mikrobyo nagadulot sang ubo o kung pagpangatsi sa tawo nga natapikan sang masakit. Ang amo nga sahi sang sakit makalaton paagi sa paghaklo sang mikrobyo o kung na Mycobacterium tuberculosis. Pero, danay ka, ano bala ang kinalain sang TB kag normal lang nga ubo? Mayo kay namangkot ka. Ang ubo, amo ang reaksyon sang aton nga lawas kung mairitar ang aton nga tutunlan. Normal lang ang panalagsa nga pag-ubo, apang kung wala na iniuntat kag nagagwa na ang iban nga mga sintomas, pareho sang budlay nga paginhawa, pag-ubo nga may dugo kag plema, dira ika na mabala ka, kay ina tanda na sang malalang nga klase sang tuberculosis. Hala, tuod? Paano ko makasigurado kung may TB na kuhaw? Siyempre, mapacheck up ka pero may ara man japon mga sintomas nga pwede mo bantayan para mabalaan mo kung TB man gid ang imo ginabatsyag. May ara duwa ka klase sang TB, ang latent kag active nga TB. Ta latent TB may ara ka TB infection pero hindi aktibo ang bakterya sa imo lawas kag wala mga sintomas. Dugang pa hindi ini makalalaton. Apang pwede nga maging active TB ang latent TB kung pabayaan kag hindi dayon pag-aksyonan.
Ang active TB naman o kung TB disease, amo ang klase sang TB nga makalalaton. Ari ang mga sintomas kung may ara ka active TB. Sobra 3 ka semana nga pag-ubo, gaubo, dugo, kag plemas, gapalanakit nga dughan kung mag-ubo kag maginhawa, gahilanat, gapalangurog, gapamalhas kung gabi, kag wala gana magkaon. Pwede man maapektuhan ang iban nga parte sang aton lawas, ang aton nga kidneys, spine, kag ang aton nga utok. Pero hindi magkabalaka Kay bisan pagalakta ang TB kaangay sang kataro kag tangkaso, hindi inituman nga makalalaton Prevention is better than cure, gidya. Speaking of prevention, damo ka pwede himuon para malikawan ang ginatawag na TB disease. Kung ikaw may yara infection o kung na-expose sa tao nga may infection, pwede ka gidya ka pa-check up kag pareseta sa imo doktor. Dugang pa, ang mga tao nga masami kag hapos malatnan sang TB disease, amo ang mga masunod. Mga may HIV infection, mga nagakaagilatnan sang TB, mga nagagamit illegal nga droga, mga lapsag kag mga kabataan, mga tigulang kag mga may masakit pareho sang diabetes, pila kasahi isang cancer, kag syempre mga malnourished. Sugod subong, magahalong nagid kuya. Ini ang tion na aton binag-binago no kung paano naton halungan ang aton mga baga kontra sa mga nanari-sari nga mga masakit. Halin sa amon tanan, ululupod kita sa pagsaulog sang National Lung Month. Mga kaaksyon, pangaman, TB aksyonan. Panibag-o nga masakit ang nagatuga sang pagkaalarma sa bilog nga kalibutan. Ini ang ginatawag nga monkeypox. Sa mga detalye na sang balita nasyonal, hindi na pag-obligahon ang mga pasahero padulong sa Pilipinas nga mag-fill out sang electronic arrival card antes nga magsakay sa eroplano. Sa ginpagawa nga statement, ginpahayag sang Office of the Press Secretary, may ipahamtang na nga lane sa mga port of entry nationwide para sa mga nag-comply sang requirements sang gobyerno. Una nga ginanunsyo sang DOH kay Bureau of Quarantine nga umpisa Nobyembre 1, ang e-arrival cards ang i-require lamang sa mga inbound passengers 72 oras antes ng ilang pagbiya sa country of origin. Ang e-arrival card ang pag-iilisan sang One Health Pass requirement. Sunod kay Tourism Secretary Cristina Frasco, ang paghalog sang travel restriction ang magabulig para liwat mapasanyog ang industriya sang turismo sa Pilipinas. Nagpasar si Senator Sherwin Gatchalian sang tuyo magtukod sang Agriculture Information System nga nagapakita sang farm outputs kag demand sang agricultural products sa tanan nga lugar sa Pilipinas. Sunod sa senador, kinahanglan sang gobyerno sa mekanismo nga makabulig sa mga mangunguma nga makabaligya sang ila produkto kung mayara sang demand. Palayag pa ni Gatchalian nga handom sini nga makabulig sa mga mangunguma nga makapangita sang ila market tungod ini ang iya nakita nga tikang agud nga mapanubo ang kapigaduhon sa Pilipinas. Samtang gindepensahan naman ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pag-appoint kay PNP Chief Camilo Cascolan sa DOH sang nagpahayag nga trabaho sini ang pagputigayon sang administrative audit sa ahensya. Ining pahayag ni Marcos matapos ang pag-question sa pila ka mga health groups sang medical practitioners sa pagpili kay Cascolan bilang Undersecretary sa Department of Health. Ginpahayag ni Marcos nga iya ginbutang si Cascolan sa pwesto hindi bangod tutukan sining issue sa ikayong lawas kundi tutukan sini ang function sang DOH rason nga hindi sini kinahanglan nga mangin isa ka doktora. Gain kumpirmar ni Marcos nga kabahin man sang trabaho ni Cascolan ang pag-usisa sa posible procurement syndicates sa DOH. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Action Radio Philippine Standard Time, inyo nabatian ang kabugusan ng mga balita sa Action Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules, Oktubre 26, tuwig 2022. Salawat kaming inyo mga tag-balita. Action ang Defensor Lisa. Kag-Action Dale Salazar. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio.